Nagpaandam ang isa ka medical expert sa publiko angot sa sobrang pagpangapela binasubong nga summer season. Sa interview sa Bombo Radio kay Dr. Rodney Labis, ang Iloilo Provincial Health Officer 1, iyagin pahayag nagkakadapat nga yara sa isa tubtub duha lang katasas ang kape ang dapat nga imnon sa isa ka adlaw agod nga malikawan ang mga balatian nga dalasang mainit nga tiempo. Patag ni Dr. Labis nga kuna isa ka tawo masobrahan sa pag-inom sang mainit nga ilimnon pareho sang kape sa dion man sang mainit nga tiempo, nagataas ang temperatura sang lawas nga saranggid nga tunaan sang heat exhaustion kag heat stroke. Dugang pa ni Dr. Labis nga kinahanglan gid nga mag-inom sa madamo nga tubig sa tion sang summer season kag likawan ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Nagpahanumduman ini sa publiko nga i-check gid ang mga tubig nga nakapondo sa ilang mga puluyan bangon posible gihapon ini nga pangitlugan naman sa mga lamok nga sarang magtuga sang mga balatian pareho sang dengue. Kabay pa nga gamito naton mga impormasyon nga ni para nga buligan naton ang aton nga kaugalingon nga maproteksyonan kontra sa mga malaing epekto sang tag-init. And ang amon, of course, no, ang kampanya naman nato next week, Holy Week na. So, samtang nagpamalandong kita next week, aton gihapon siguro nga healthy kag safe ang aton nga kaugalingon. So, dala na dira ang padayon nga pag-obserba sang proper physical exercise kag nutrition and ang amon gid gina-remind no kay diri sa probinsya ginapataas naton nga kampanya sa hypertension kag diabetes. Magpa-screen gid kita tanan 20 years old and above, magkadto sa aton health centers or sa mga pumuluyo sa mga health workers naton nga kadto sa aton nga barangay, i-take advantage ta gid ang screening activities nga gina-conduct nila para maibalaan naton kung kita may hypertension or diabetes kag kung kinahanglan kita sang bulong. Nabarian si Dr. Rodney Labis.